komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This portion is brought to you by Samuco. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Palamutikag, siyempre, ari naman si Tito Wilma, hindi ko bus niya lagad. Para sa Wednesday edition, sayang This Is My Life. Diba, Tito Wilma? Yes, kamusta lang dira sa mga palanggan na ito na mga tagpalamatin sa siningation? For sure, nagapulupahuay na, hilay-hilay na, iba nagapiyong-piyong na ganing matae, no? Pero yung mga dulunggan, ang ilang sining mga palamatinan, nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon dira sa This Is My Life. Ngalit, nga paglingaw na ito sa inyo mga palanggan na ito ng mga tagpalamati, divert sa pilaman na ito sa mga problema, ilabi na sa ginapangitubang na ito sa karon na pandemic. Diba, Tita We? Yes. Okay? Ano mga plano? Yung dabi, share, man di kay Tita Wilma. Sa mga blessings na ginabaton man na itong adlaw-adlaw, pasalamat dito sa mahal nga Diyos. Sa iya, sinipaghatag man sa itong kabuhi adlaw-adlaw, sa pagkaon nga itong masaluhan o po nga itong sili pamilya, sa kalipay man nga itong mabatsyagan, halin sa ibang nga miyembro sa nga itong pamilya, di ba kinahanglan pasalamatan man na itong pati na ang mga pagtilaw nga nagabot sa itong kabuhi. So, sa liwat, naman ni Tita Wilma, balik naman nga padayuno na ito. Padayuno na ito ang mga maayo nga hilimuon para man sa atong kayuhan. Batok sa itong pag-away, sa hindi natin makakita nga kaaway, ining coronavirus, ang COVID-19 nga ini, ha? Sige lang niya tawe bato, mantagi hapon, kahit sinabatsagan man naton, kahit nakitaan man naton, namat-amat man nga nag-aayo ang dalaga, no? Sa aton sini, pagpangamuyo, pag-ampo sa mahal nga Diyos, nga buligan kita kagadagan sabat ang atong sini, sa siling gera, no? Sa pandemic, sa COVID-19. Diba, Tita Wilma? Yes, go lang kita. Huwag kita mo lang na nabalaan, no? Oktobre 8 na. So, it's this year. 20. Mga ginikanan, dira? Kamusta ng mga kabataan sa balay? Kamusta ilan sila mga leksyon? Okay lang. Hindi gijatawe Huwag labot nga nag-augtas ka. Hindi ka pa nagkaintindi sa ilang leksyon. At siyempre, kung
nubo ang edukasyon, ang education background sang parents. Hindi man naton mabasol may lang kon mga graders, di ba? Grade 1 to 4. Kaya pa na iya sang aton sini mga ginikanan na nga hindi pareho sa iban nga nag-graduate iya sa kolehiyo, mga maalam, mga iban pagyi, di ba? Pero sa ahay, pareho ni sa aton mga kauturan, hindi nga at sitawe, mga tricycle driver, mga tricycle driver, gina-underestimating, wala. Ay may ara dira, na? May ara dira na mga drivers kita nga mga amay, nga mga maalam ina sila. Pero ang mga kabudlayan bala, kay si nanay, kay si tatay, adlaw-adlaw man nga nagalakap, pangita para sa kalanon. Plus, pang-ingos ng kabataan, nga load para sa ilaman internet connection. Sige lang kay amat-amat maka-adjust yun, mamat-amat masolusyonan din ang problema naton. Sige lang mga anak, si kamuya mga senior sa desan, ay ito na ba ti arang balita nga may posibilidad, hindi lagi na push nga, pwede makagwa, babakal sang inyo balaklon, di ba? Pero mga 1 to 2 hours, mga tag 2 hours lang, 1 to 2 hours, at kung mapasog time ina, pero hindi, mas nami, gidya nga, free kita nga magwa. So, kinahanglan din naton ang pagtutom naton sa pagsunod sa mga health protocols, sa mga restrictions nga ginabatuman para sa aton. Kaya ina para gid sa aton kaming kaayuhan, ha? Ara lang kita dira. Kaya ano na ho, Oktobre na, dugay-dugay, sa 15 na, pagkatapos, lapit na lang, 1-2 ka semana, tapos na bulan sa Oktobre, planuhan nyo na kung man ka mo magbisita sa inyo mga palangga ng mga minatay sa ila sa mga lulunganan. Ahead iya, no? O kung antes sa Oktobre 29, kaya antes hasta lang Oktobre 29 mo, di ba? Nga makabisita ka mo sa mga pansyo, kag hasta man Nobyembre 4, di ba? So, planuhan nyo da before or after kung anong maayon ninyo nga himuon, kag kung anong mahimo man naton, di ba? Yes, Tita Wilma. Kag sa gihapon, dili sa sulod sang Bacolod, napaidalom kita sa General Community Quarantine. General, di tawe mo, no? General Community Quarantine. Kag ang atong probinsya, modified. So, kag makita naton ang adlaw-adlaw man nga mga updates sa kaso sa coronavirus sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, daw masiling naton may kaayuhan din man, no? May ara na kaayuhan ang aton sini mga pagpaninguha kag pagpaninguha man sang aton si mga frontliners, ang mga front and backliners, ang aton sini mga LGUs, ang mga militar tanan nga nagapaninguha na matap na ini or matontain o kung makontrol amat-amat kag maphagan-hagan. Ang update kahapon, sang hapon pakadto sa kagabi hon 20 ang bag-o nga kaso, na diri sa siyudad sa Bacolod. May 4,226 na kaso ang siyudad sa Bacolod, pero ang active cases gid lamang out of 4,266, 1,088 amo nang mga aktibo nga kaso, na kay nagdugang ang 20. Ang ang mga naka-recover o kung inambalang mga nag-alalayo na sa COVID-19, nagdugang kahapon sa 81, out of 4,266, 3,164 ang naka-recover. Nakalampuwa kamatayo. Salamat din, Ginoo. Kag siyempre, nasubo-subo kahapon tungod sining COVID-19, ang update naton 4 kakabuhi ang nagduda. So, may may 94 na takakaso sa nagkalamatay tungod lang sining coronavirus diri sa sudod sang Bacolod. Sa probinsya yan sa Negros Occidental, Tito Wilma, 70, no? 70 or 70 ang bagong nga kaso. So, sa kabukusan, ang probinsya sang Negros Occidental, may 3,426 na, no? Ang kaso sang COVID-19. Okay? Patol ang dapa ko nga ilong. Okay lang na siya, Tita Wilma. May may mga balita na. Okay, sa
Bugos naman nga Pilipinas, ara Tita Wilma, 329,637 ang atong sanikaso dito sa Pilipinas. Bugos nga Pilipinas na sa tanan nga kaislahanan, sa tanan nga rehiyon. Ha? Pero ang naka-recover out of 329,637, 273,723 ang mga nag-alalayo. Thank God. Na kag sa bilog naman nga kalibutan, hindi na yalawag-lahog, kani milyon-milyon na iya. May 38 milyones, 388,798 sa mga kaso sa bilog kalibutan. Ang mga naka-recover out of 36,386,796, 27,407,220. So, ina ang aton man mga update sa COVID, gen-refresh na natin sa aton man mga kauturan na wala iya kaina makabati sa update ni ginhatag man sa Action BBB ni Action Eden Aboso. But anyway, thank you. Thank you yan, ha? Kag yes, Tita Wilma, ang dugay-dugay mahatag man kita update sa aton panahon kay kung matangla ta sa aton kalangitan na magalumon bigyan aton kalangitan halin kaina, no? Di ba? Alin kaina sang aga magalumon gid ang aton kalangitan. Kag pasalamat lang kita kay ang dapyas ang hangin makapahulag sang aton mga dahunan sa mga tanom. Makahulag kag makahulag gid titawi mga hinalay para magmalala. Hindi lamang iloy sa puloy-an da, mga lola, mga tikas, kag sa aton man mga ginasaligan sa aton tag sa kapuluy-an. Yes, ara na yan titawi. Go lang. Okay, yes, Tita Wilma. Kag sa update sa dalagan sa atong sa panahon, may posibilidad nga maging isa ka tropical depression, ang LPA o kung ang low pressure area, nga area sa sulod sa aton pungsod, nga ginamonitor man sa karon sa aton Weather Bureau, ang pag-asa, di ba? So, ining LPA nga ini, katapusan siya nga nasiklatan sa coastal waters sa San Pascual, Masbate. Kag sa karon ginausoy niya ang mga kaislahanan kag yes kadutaan sa Southern Luzon. Ay malapit mamasbati going to Luzon kung mag-amo na okay lang. Nasunod naman sa pag-asa, ang LPA paglabot kini sa West Philippine Sea, siya ni magaporma bilang isa na kabagyo. Kag, pag mangin bagyo man siya, dilayon man siya na magagwa sa atong sinipungsod, ay kagdami lang, na? Pero, ang bagyo naman, na may international name na Chanhong, nga ara sa gwa sa atong pungsod, isa na gid siya kabagyo, isa na siya ka typhoon. Kaya habal man siyang pag-asa, oy asta kalangda, kaya nga hindi na gid siya makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Paswerte gihapon kita. No? So, sa mangindalagan man, sa panahon siyempre karon nga adlaw tungod sa low pressure area kag habagat, dito sa Baysang Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa kag Bicol Region, ang Visayas sa diin ara kita dira, kag Mindanao, nagga-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pagtupa sang ulan. Si wala pa. Hindi, expect karon tagin man nakadahapon, di gani kong gabi, di ba? Mahuyang naman nga panalagsan nga pagtupa sang ulan ang ma-experiensyan sa Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley. Inabangod naman sa northeasterly surface wind flow. O, di ba Tito We? Kag ang temperature nami kada hindi gid tama ka init, ha? Kay tungod magalumon na atong palibot mo, 24 to 30 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw nagpakita naman sang iya kasanag kaina, aga pa ka mo sa pagmuklat sa mata mo kasanag na sang kalibutan, gali kay 5:30 pa lang. Pero ang gagasilak si Haring Adlaw alas 5:37 kaina sang aga or sagahon pa ina na kay magatunod man siya karon alas 5:34 iya sang hapon. So mag alas 5:30 karon dulong-dulong na nga tong sa ni
kalibutan na. So, inaman na nga itong sini-update sa dalagan sa atong panahon, kay tungod din nato mabatsyagan, hindi nato matalupangdan, so pa ang ulan, di ba? Okay, sa look ito tawe, parte niya sa atong mga minor de edad, mga minors, natin mga kabataan bala naton, kay mangin agenda sa National Task Force on COVID-19, ang mga duso nga pahanugutan ang kabataan, partikular na ang mga pigado nga estudyante sa mga internet shop para nga makadungan man sila ba na makasabay sila sa online and modular learning. Ina ang pagkonsiderar man sa mga estudyante na hindi iya makasarang sa pagbakaw sa gadget sa internet load. Kaya ang hambali ni DILG Secretary Eduardo Anyo, ang amo man ang Vice Chairman sa Task Force, igaplastar ang amo iya nga hagna sa Interagency Task Force on the Management of the Emerging Infectious Diseases. O kung naman ang ginatawag nila lang nga IATF in EID na kaya inang pagklaro ginhimo man hambal ni Police Lieutenant General Guillermo Elizar nga mo commander sa Joint Task Force COVID Shield nga kinahanglan nila ang mas klaro nga pulisa na tungod sa pagkadto sa mga estudyante sa internet shop para sa iya mga tulunan, sa ila mga leksyon. Kag sa ginapatuman man nga guideline, ginadumilian ang mga minors sa mga establishmento kalakip na ang internet shop para man sa ila safety sa paandam sining makamamatay iya nga klasikan masakit. So, hulat to neton, kung balang kabataan natin, pwede na makagwa o kung hindi. No? Arin naman para sa itong sini mga kauturan nga nagaplano na magtrabaho iya abroad, especially sa Hong Kong, ariho, nagaatila si Society of Hong Kong Accredited Recruiters of the Philippines o kung siya President Alfredo Palmieri sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA nga i-reconsider ang desisyon sini nga ibasura ang pangabay sa recruitment industry nga i-exempt na ya halin sa certification requirements ang 1,500 ka mga household service workers o kung HSW nga magakadto sa Hong Kong para sa pagtrabaho. Tinghambal ni Palmieri kada kalabanan sa mga apektado nga HSW ay nakatobra na sang ina pa sa abroad. Nakumpleto na nilang ila training. Si subong nagahulap na lang sila sa assessment from TECDA o kung Technical and Skills Development Authority, Technical Education and Skills Development Authority, di ba? Kaya nahibaluan nga ang sharp na ini, nagaupod ini, kagkalakip ini sa nga mga 700 na ka mga Pinoy nga gusto niya magtrabaho bilang HSW sa panawagan man sa POA nga pahanugutan na ang ila deployment bisan nga wala pa ang duha ka certificate requirement. Nabalaka naman ang mga HSWs na mapaslawan o kung ma-expire na ang ila sila mga visa halin sa Hong Kong antes pa Manila matuha ang ila sinikinanglanon ng mga certification o kung magdesisyon na lang ang ila sini mga employers nga kansilahon ang ila employment contract. Ay kasubo man no hamak mo mag 1,500 neton ka mga household workers no sabay pa tayo ni kaluyan kay tikabalug kita subo mataas ang unemployment rate diri sa atong sa pungsod Pilipinas. Ari nakuha na nga akong sini atensyon na tungod sini mga manok hamak mo 43,000 ka mga manok. Mga 43,000 gid ka mga manok ang napatay sa isa ka poultry farm sa Barangay Maravilla, Nagcarlan, Laguna. Kaya nga, accidentally nadulaan iya sa serbisyo sang kuryente. Isa sulod sa masobra isa ka oras na wala sang kuryente.
wala iya sa gilayon na paandar ang naka-install nga generator. Resulta, nagkalamatay ang mga manok tungod sa sobra-sobra nga kainit. Kaluoy man sa mga manok, kaluoy, ginang di makakaon manok, di ba? Hindi, nabalaan nga, mga 6 milyones pesos ang napierde sa tag-iya tungod sa natabo man nga insidente. Kaya ang hambal gani sa barangay chairwoman sa among lugar, no? Sa barangay Maravilla. Para mapuslan pa ang mga manok. Nagdesisyon ang tag-iya nga panghatag ang mga ini sa mga residente. Kasi patay naman na. Pero ang hambal ni sa barangay kapitan na si Nagcarlan, ginabalan sa barangay kapitan ang ilang municipal agriculturist na si Albert Lucas nga safe bala kaunon ang mga manok tungod wala niya mapatay, tungod ini wala man niya napatay sa balatian kundi sa kainiton lang. Si pwede man ko na makaon kay wala sila na sa balatian mo kundi sa tuman kainit tungod sa nasobra ka oras na wala makabalik na serbisyo pang kuryente. Ay, oo mga anak. Alauna 48 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tito Wilma, daligid lang ha, relax lang ka mo dira nga itong matahong nalalantunon para sa inyo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Kaya sa Only You yara na tapos na Only You, di ba may amo na wala yung niweng kanta sinang Only You, syempre ang The Platters. Ang iya title is Only You and You Alone. Tigdoging shorten lang na ginhimo lang nga Only You. Ang original recording ginhimo iya sang The Platter sa ilang sini album. Gin-record nila nga kanta April 26, 1955. Na? Pero gin-release ina June 1955 pa. Na? Ang genre sa mga kanta mo nilang balila ba nga Doo-wop, kasi may mga taktihan pa sa rendition sa mga kanta. Na? Kag ang songwriter sa among kanta, ang Only You and You Alone, na si sumasami Only You, na gila na inaandan sa tao, isa ina siya ka-pop song, naging composed ni Bass Brown. Na? Originally, gin-record sa The Platters, ang ila si lead vocals, amo si Tony Williams sa 1955. Actually, kung lang tawin na ito, hindi ka ginistorya, di ba, lasang ila sining back singer, no? Ang back singer sa The Platters, si Herb Reed. Natunog sa iya na recall, duper lang yung story about the song, ha? Kay nanamian ko balaw. Nanamian, ito ko no. Na-recall niya kung paano na-hit sang grupo nga maangkon nila ang kadalagan sa siniya nga kanta, na tungod sa version nga sa ilaya version niya sila naka-beses nga ilaging tingwaan mo niya, and it was terrible amo nang hambal ni Herb Reed. Pero sila niya one time sang nag-rehearse sila sa iya sa salakyan ang iyang salakyan nag-jerk doon nag-isik balaha or let's say gulpit rin or whatever, tapos ining si Tony Williams gulpi lang siya na say Only You na doon muna. So nagkinadlaw sila una. Pero sa kanta na nilang amo nga kanta na that was the sign kasi silang ni Herb Reed na na-hit nila ang something na siling ni background si Tony Williams or ang tingog ni Tony Williams amo ang nagguba sa ilang rehearsal. Tony Williams' voice broke in rehearsal. Pero nag-desisyon sila nga padayunon ina, ba? Ang amo sa nang epekto sa ilang recording. Kag, yes, tungod sina
kanta ni Will, ang mga kaartihan sa pagkanta, amo inang rason ko nga nangin hit ining Only You. Yes, ang songwriter si Nick, kag ang manager niya si Beth Ram, amo man mismo ang nagtukar pagi sa iya si Nick piano. Amo nang gamay lang nga Beth Brown na sa Only You nga kanta sa The Platters. Kaanti kabalutang ibanda nakarelate man, di ba? Yes, sa ilang na panahon. Amo ka na bala. Okay, Tita Wilma, 1:52 na sa Radio Philippine Standard Time. Relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa sila sa mga importante nga mga commercial. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin... Okay, manamyaw ta dani sa itong mga palenggang mga tagpulamating gabon sa ito sa FB Live. Yes. Kay Adeline Kauntoy is watching. Yes, mayong hapon lang na sa imo. Kag, yes, mayong hapon lang na, mama. Thank you, kid. Lindrian, Abisit Alaga. Good afternoon. Paki-greet naman si Papa Alex Alagao dira sa Barangay Yubo, La Carlota City from Inday Gamay diri sa Surigao del Sur. Okay? Yes, Papa Alex Alagao, mayong hapon. Salamat gid. Kag good PM Tita Wilma watching live from La Castellana. Please greet Rasona kag Angor family, especially sa si Tras, sakto na, ga-monitor git sa buong. More power, stay safe and God bless. Norberto Muroy, salamat git sa imo. Alex Monteza, good afternoon. Tito Wilma, monitor lang kami di sa Barangay Singkang Airport. Madamo gid nga salamat. Sa ating mga palangga nga mga tagpalamati dira sa Singkang Airport, salamat gid kag mayong hapon sa inyo. Inday Yvonne Bushcher, good PM, Tito We. Done sharing. Share yung ginawa. Thank you, good ma'am. And, oh, sorry, napipot si Tito Wet. KJ, Gida, the second, good afternoon to Wilma. Pagkikamusta na lang sa family ko sa Lumbia. Okay. KJ Nueva Bleaches, oy, kamusta na? No? Hello, Tito Wet, kumusta? Ari lang kami di aga pamati sa Barangay Santol, Binalbagan. Ara yang atong siniman nga suki kit adlaw-adlaw no matter what no Varinya San Antonio Pindo no. Hello to we, good afternoon watching live Japon sa imo da from Selen Homes kaghalong git kita Tito we. And may God bless us all. Thank you git from Ibub Zonum. Good PM, please greet Julito Munoz of Dalisay. Happy birthday. Thank you. Julito Munoz of Dalisay, happy birthday. From Bobby Munoz. Okay. Miss Heaven, good afternoon man sa imo. Thank you. Miss Jean Osiser, thank you man. Good afternoon to you. Monitoring always. God bless us. Jocelyn Libuon Despujo. Good afternoon, Tito Wilma. Martin Aliling. Good afternoon po. Watching from Imos, Cavite. Salamat man. Aring taga Dos Hermanas ay Rexis Ungsod, good PM, tawi monitor ko ni sa Pubs Gas Station. Barangay Dos Hermanas, Talasay City, God bless lang sa imo. Kag sa imo man. Sa imo man, di lang kay Titawi. Para sa itong kanan. Belchurita Ferrer, good afternoon, Tito Wilma. Kag kay Marina Radilla, good afternoon man. Good afternoon, Tito Wilma, always monitoring from Paglaong Village. Kag kay Andro Manggilan Villarosa. Titawi mayong hapon. Bawa. Di karon naman dugay-dugay, relax lang anay daha balikan talaga mo. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na amon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Naman pagbasa sa itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagbasahong subong sulat, ariman sa aton sa ni Messenger, padala sa aton, pag nagapatawag kay I Money, na kay I Money. Kanyatawin, mong pabasahon na nga ako na Facebook account. Of course, yes. Bisan sino mo padala din sa aton, wala ka na ginabasa ang inyong Facebook account. Pinaproteksyonan taman ka mo. Diba? As promised ni Tita Wilma, ganihin mo ang dinator ina. Okay? Ang mensahe ni I Mommy nagasiling, Dear Tita Wen, paggalang ako kay
Ay, Mommy, amo nang tawag sa akon side sang akon bana. Ako may story man sa akon kabuhi nga masiling ko nga asta subong ara ang kasubo nga akon mabatsyagan. Isa na ako ka-widow. Oh, balo. Tagtatlo ang anak ko. Isa, naka-graduate na sa college. Ikaduha, second year college dito sa Doctors College dito sa Iloilo, no? Sa kaluoy sang Diyos, nga bisan may ginabatsyag ako, nagabakas ang mga bata ko sa pag-eskwela. Bisan wala balon nga kwarta, nakatlang takad ko sa school. Tito Wilma, napatay ang akong bana. Grade 5 sa grade 6 ang akong mga bata. Nagaluto ako food kag nagabaligya sa canteen para may pang-adlaw-adlaw kami nga galastuhon. Kag abi mo, sa isa ka adlaw, may 500 pesos ako nga ginansya. Inang akon makita sa akon pagbaligya. At nga nag-obra ako diri sa Bacolod. Kagdako ang kita ko. At nga naka-college ang eldest ko. At nga naka-graduate siya. Ang mga anak ko, wala ko gidi napabayaan. Bisan malayo ako. Prayer kids. Ang ginatudlo ko sa ila permitita. Subong, ari ako sa Bacolod, wala na obra tungod sa COVID. Trust ko kay God na hindi kami pagpabayaan. As a single parent, kabudlay gid dito eh. Abi mo ma-feel ko permi ang kasubo. Ang inyo program lang gid ang makalingaw sa akon. Thanks Tito We sa pagbasa sa akong story. Din shortcut ko lang ni kay tama gid kalaba. Basi magampihan ta. Anyway, okay lang na iyan, na bisan malipot lang kay Tito, man ka pangabay lang si Tita Wilma, kay kung i-super detalyet again ang inyo sini mga istorya sa kabuhi, nabuti saksi man na, guro nga schedule, na bisa This Is My Life, hindi pa na matapos ang isa istorya. That's why nga, kung pwede man lang malipot neton, pangabutin tayo mga 2 to 3 minutes, okay naman ina, no? Kasi maintindihan na naton, kag mabatsagan naton ang kaundan sang inyo sini mensahe. Ay, Mami, sa imo, madamo nga salamat kag mayong hapon. Saludo si Tito We sa imo kaisog. Saludo si Tito We sa imo determinasyon sa imo kaugalingon. Saludo pa kita sa imo kabakas para nga imo mabuligan kag mapadako ang kabataan nga ginbilin sang imo bana. Amugin man na amo na silimbalaan mo kay amo nang imo kapalaran sa kabuhi. Nagapakita lang ina nga abi mo ko nagapakita lang ina nga mas mabakod ikaw kumparar sa iya kung nga una sa niniwa sa mahal ni Diyos. Nakita sa mahal ni Diyos kung paano ikaw kabakas nga klase kang babae, mapisan. Siguro kung ang partner mo ang nabilin, siyempre, makasiling man siya sa ikaw galingan, hindi mo makaya. Galing, hindi bala, ay Mami, tungod sa itong mga kabataan, feeling mo nagabastog ka. Feeling mo masarangan mo ang tanan para sa ila. Kung subong nagabatsyag ikaw sa kabalaka tungod sa epekto sa COVID-19, yes, padayon lang sa pagpalig sa mahal niya Diyos. Padayon lang sa pagpaninguha. Nga bisan wala na tong dako-dako mo nga income, bisan paano makaganar ikaw nga makabulig gihapon suporta sa ila.
hindi ginaton ina pagtalikdan. Pagapadayon kita. Kay kabalugid ako, nga mabatsyagan kag nakitaan sang imo kabataan kung daw ano ang imo pag-antos kag paghimaka para sa ila maayo nga palaabuton. Gani padayunon mo man ang pagbukas sang imo kaugalingon sa pagbatong sa mga pagtilaw, padayunon mo man ang imo pagtukag pagsalig sa mahal nga Dios, labi kag labaw sa tanan. Paamo ka na bala? Labi kag labaw sa tanan. Nga ikaw ang mangin inspirasyon nila, na di ba? Nga ikaw ang mangin inspirasyon nila sa ila man paghimaka. Kaya nga kung mangin successful sila sa ila pag-eskwela, sa ila pagtuon, kag malabot nila, matapos nilang ilang mga kurso, for sure, hindi kanila pagpabayan. Although nga hindi kita obligasyon sa nga mga kabataan, apang tungod sa ila makita, kag mabatsagan nga pag baka-baka sa ila ginikanan, makita nila ang pag-anto sa pagsakripisyo, pag-anto sa ila sini ginikanan, ila din na sa imo nga iloy, nga ikaw nagaserbi amay kag iloy para sa ila, hindi kanila pagpabayan. Ila din na nga mold mo ang balatsyago nila kag pensar, ang ila pagkatawo. Kapag pangamuyo, permi sa mahal nga Diyos. Basta God-fearing gani ang ginikanan, kag sa gamay pa lang ang kabataan, samtang nagatubo, ginatudluan mo, nga magtuo, kag magkahadlok sa mahal nga Diyos, sang gusto kag sila, kag mga maayo nga mga pamatusan. Bisan nagsilin sila nga sa lawayon, bata mo, ara din na gihapon. Kay tudok, nagtudok na ina sa ila pensar, kag sa ila bangat. Padayon na nga mangin inspirado ikaw, no? Padayon na nga inspirado ikaw sa sitwasyon mo subong. Kaya hindi pagpapabayaan sa mahal nga Diyos. Kag bisan amo ng sitwasyon mo sa imo pagkamaalwan, basta ang tao nga maalwan, ang Ginoo maalwan man sa imo. Kaya sa isa, bisan amo-amo lang ginatunga-tunga mo, di ba? Bisan amo-amo lang ginatunga-tunga mo para nga magkaambit man ng iban. So, ang Ginoo, hindi magdalok sa imo kung may pangayuon ka sa iyo. Gani padayon na ina. Ay, Mami, salamat gid, ha? Kag ari man ang ambahay nun sa The Carpenters nga imo gin pangabay. Top of the world. Okay. Anyway, ang gin pangabay, kagin pamanggot with sa mo. Ay, Mami, anong nga kantang gusto mo i-play ko sa imo? Top of the world, Peter Wen. Huh? Top of the world did sing The Carpenters. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa Oh, yes, Top of the World from Karen Carpenters or from The Carpenters. Kag gamay man nga ihibalo sa natungod sa mo nga ambahay nun. Ina siya gin-record man sa 1972, pero gin-release sa September 17, 1973. Isa ka pop song ang Top of the World. Madumduman na itong sang una, mga mag-high school days, black ka mo, no? Sa utan pa na iya ang Top of the World dyan, di ba? Originally recorded for and released on the Duo's 1972 studio album A, Song for You, no? Kag ini nga ambahay nun, abi ninyo, nag-hit pa ni siya, nagpangibabaw ni siya, or naging number 1 ni siya sa Billboard Hot 100 Singles Chart sa late 1973. Kag naging ikaduha ni siya
sa tatlo, becoming the duo second of 3 number 1 singles. Kaya pinsaron mo, ang ginsundan niya, naabi ninyo ano man, ila man gyapon ang bahanon. Ang they long to be in and close to you. Kagang, Mr. Postman, di ba? Please, Mr. Postman, si Karen Carpenters, ang may mabugnaw nga tingog. Of course, na. So, ay mami, mabudyot tayo lang makadali na at ang bako sa imo nga account name. Ay mami, nabatian mo ang imo sini nga sulat sa sini nga hapon. Kag yes, salamat din, na? Salamat din sa imo man pag-share sa nga kabahin sa imo kabuhi. Kung nga ginhatag sa mahal nga Dios, nga maging single parent ka or isa ikaw, solo mo, amay kag iloy para sa imo kabataan kung naging kuha niya ang imo bana sa imo. Kung nakita niya nga masarangan mo ang tanan, di ba? Masarangan mo ang tanan kung ara kayang-kaya. Ha? Salamat sa liwat kag alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time sa ito man dira mga kauturan sa mga beauty conscious sa mga nagaedad-edad naton nga mga kababaihan. Kung conscious ka mo sa inyong mga pikas-pikas sa panit, na? Kung hindi man sa inyo buya, sa inyo butkon or sa inyo dughan, arang celebrity Kojic soap. Kaya nga, Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balik. CS Okay, tamyaw ta na nice. Itong sa mga palanggang magatag palabati. Ay, kay Inde Wilma Inocencio Camarles. Hi and hello. Dira sa may Isabela. Salamat, kid. Na? Siling ni Alex Montesa, Matthew, chapter 6, verse 31 and 33. Yes, pangitaon tanang iyang kaundan. Ang hambal naman ni Adriel View, time is running. Repent your sins to our God, Father Jesus Christ, and He will save you and heal you and restore you. Reminder, a sort of reminder para sa itong tanan. Okay? Jose Caltorilla, kag good PM, a monitor lang ko dito. Okay, salamat kit sa imo, na? Kag Manjo, yes, si Manjo. May hapon action Tito Wilma, Manjo Arnejo. Salamat kit kag mayong hapon man sa imo. Kay Andrel View, yes, kag Maria Luz Grijaldo Magunat, hello, good afternoon Tito We. Kamusta na ikaw? Kay Miguel Blue Gomez is watching with you. Salamat sa imo. Salamat kid. Kag kay Andrew Mangilan Villarosa, Tito Wilma mayong hapon. Kay Marina Ridilia. Okay, Arasalas Paglaong Village. Kay Ching Avillar, good afternoon. Kay Miguel Blue Gomez. Kay Mama Michelle Baikin mayong hapon dira sa imo ha. Andrew Mangilan Villarosa. Kay Lee Fong, pwerte nga account name. Lee Fong. Kay Gino, kay Miss Ems, aboso Miss Ems, daw, ma-check mo daw, teenager lang gyapo na yes, so, kamusta na ikaw? Thank you, kid. Miss Cherry Alimbo,
Ma'am, good afternoon with Miss Marife Navales. Gawari gid ba mga teachers naton subong tuod ano tabi why ka mo choice ang inyo duty himuon gid. Kay Norberto Moroy Trasona, yes, Arlene Arhinal Molenyo, good afternoon. Kay Ryan Montesa. Lidrian Abisit Alagao, thank you gid and good afternoon. Ara sila nagaupod man kay Tita Weya karon nga hapon. Ay oo nga mga loading sa tawi. O karon lang dugay-dugay, balikan ta lang na sila karon dugay-dugay Tita We. Ha? Okay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ako ninong maayo sa iya almorana. Si paano ganing almorana? Ano dumduman ko gali aron sa inyo halatrasan? Ano ganing almorana sa we? Ay, sa totoo lang, ang almoranas, mga ugat ina siya. Composition na sa mga ugat kag unod nga nagagwa sa imo in the educational maning ang paghatag ni Tito Wilma, no? Nga nagagwa bala sa imo, sorry kung may mga nagakaon dara, nagagwa bala sa imo buli, no? Sa imo alatrasan, kung ikaw magpagwa sa higko sa imo nga lawak, no? Kaya syempre, may mga ugat sa sulod dira sang imo nga buli na kag sa kadugayon sa imo bala pagbunalay na kung kaisa bala ang urge sa bala inang the feeling mo daw gusto mo magbuna nga magwa ang higko sa buli mo pero daw hindi siya magwa pilit nga bunala ginapuwersa mo si once na ginapuwersa mo may tendency nga magwa ina siya na pagwa niya maipit na siya kung maipit na siya madugo na siya na
Kag ang St. Tomas kag Almoranas, kasi kung magwa na ka sa Almoranas, di ba? Oh, ang ugat niya ina na may mga may mga masiling na ton mga ugat nga may unod na. Si kung magwa na siya, amo na nang siling ni Tawe Almorana. Sing Tomas sinam no, pagsakit kag pagdugo kung ikaw ang magpupo. Di ba? Yes, sa mga may Almoranas, nabatyagan nyo na, hindi ba? Yes. Kagabi ninyo, inyo na makapkapan. Kaya kung sorry lang ha, kung may mga nagkakaong dila o nagpamahaw, sorry lang din. Makapkapan nyo ina kung maghugas kamusang inyo nga buli. Nan. Ano ba lang ginahalinan sining Almorana? Na may ara nga hereditary o kung mga sulundon nyo ba lang na ginapanubli nyo, halin sa atong ginikanan o rara na iya sa pamilya. Nan. Ang pagsiling, ang pagbuna. Ang pagbuna, amo ginang una nga ginahalinan sina. Si kinanglan kaon kagid permi damo nga utan kag prutas para maghumok ang imo nga higko o ang imo nga pupo. Na ang pagbuna, ari pagid sa mga babaeng pagbuna sa imo pagbata, nagapa-almoranas mana, isa mana sa mga symptoms, di ba? Or symptoms, mga rason kung nga muna bala na ang ginahalinan sa almorana sa mga babae nga naabun-ananan. Ang pagkaon sa mga makahan, na mga mahilig sa mga makahan nga pagkaon, mga spicy foods nga ina, maka-irritate ina sa imo almorana. Sa anong himuon, Tita Man? Na para hindi, okay, maluoy ka na bala sa ila, na, ay, tuod yan. Ang abin niyo, ang sa nakita ni Tita Wilma, kasi kung anong namin himuon, anong itong nangbal ko sa iya, kung tig-agan niya ang imo pupo magwa, kinanglan ako pa humukon, mo gina siya ya. Abi kaon, kabala kapayas, na kung season sandiya, kaon ka man, or kaon ka man great, or hindi gani inang prune juice na kinanglan maghumok ang imo higko, para nga mahumok ang pagwa niya, hindi masakit kag hindi mapuwersa na magwang imo nga almorana. Damuon mo gid ang pagkaon mo sang utan. Ina ba lang utan nga may mataas nga fiber? Ang green leafy vegetables. Ano gid ang pinakanami itawi okra, ang okra, ang tugabang, di ba? Buhingan yung kaon sang karne kung may almoranas ka. Hindi ka din magkaon sang karne permi kay mainit nga daay ina. Kung pagid inom ka man 8 to 12 glasses of water, meaning mga 2 to 3 liters of water na hindi kaya permi magsaligid sa bulong na masiling nga hindi ko kapupo mainom ko bulong para kagwa, hindi kagin magsalig sa bulong mo kay kabudlay kaya kung wala ang bulong hoogid si hindi man ka pupo. Okay, kag hindi ka magbasa sa newspaper, magazine, kag kung ano ang obrahon mo kung ara ka sa comfort room. Kinanglan, pungto ka lang kung malapit na magwa ang higko sa imo buli. Kung feeling mo nga daw mapupo ka, nga daw hindi, feeling mo pa lang, pero ang urge mo na ara agad, kung may pagsulog mo sa siya, pinito, amo na siya, may tendency nga magwa siya, di ba? So, kung feeling mo naging na magwa, naging na daw, hindi mo, amo ang pagsulod mo sa CR pa magwa. Ano pag Tita Wilma, yung masuggest mo, gamit ka petroleum jelly, kaya kung matiga ang imo higko, pwede mo inalamhitan sang petroleum jelly ang sulod na parte sang imo sini buli. Ang ginagwaan, di ba sa higko? Ano man nakaimo man nakaugalingon, or if not, butang ni plastic ang imo forefinger, no? Ang imo bala nga, ang forefinger mo ni bala butangan mo plastic, butangan mo petroleum jelly, kag ikuot o kag butangan para nga magdalhay, para hindi siya magsakit. Kay hambal ni Dr. Edmond Les, isa ka colorectal surgeon, nagapadanlog ina sa pagpagawa sa higko. Abi niyo, ako hindi operahan na. Abi niyo mga anak, babawag mo ba, ito Wilma. Kag-ari, pagin isa, masuggest ni Tita, gamit ka sa nga basa nga tissue paper, o hindi gani, kabo,
Nita kakabo, kinanglan tubig ya ang gamiton mo sa paglimpyo, no? Tapos mo bala pupo, tubig nga. Or kung magamit ka man tissue paper, kinahanglan basa para hindi nasakit. Hindi ka magamit sa tissue paper na mala na. Kay basi kung magasgasan lang ang almoranas mo, perte kasakit sina na. Kinahanglan matinlo gid permi ang lawas mo, hugasan mo gina permi ang imo nga inal nang imo alatrasan ni ina, hugasan sa maayo para nga hindi ma-infeksyon. Bakal kasang kabon bala nga antibacterial nan. Kag in magkatul gani ang almoranas mo, hindi mo gid pagkaluton bisan daw ano ina kakatul. Kay basi kon mapilasan mo lang siya. Kag isa pa kung may almoranas ka hindi ka gin maghakwat sa mga mabugat nga bagay. Ang stress ng paghakwat katumbas ina sang pagbuna mo sa sulod ng CR, pabulig ka sa iban. Hindi ka magpungko or magkatingkapin, hindi ka man magtindog sang madugay. Kaya nga nagaresulta ina sang almoranas man. Kinahanglan baylo-baylo pa bago-bagong pwesto mo, pwede tindog, pungko, di ba mo na, para hindi ma-pressure ang imo nga almoranas. Kaya syempre, kung mabulubog at ikaw, dakong lawas mo, kinahanglan mo man ay mag-lose weight, di ba? Kaya nga, kung tambok ka, bugat lawas mo, nagataka man ang pressure sang imo, mabugat ang pressure sang imo balikawang, kag sang imo batiis, tungod sina, pwede ka man makaangkon sang almoranas, kag uy, varicose veins pagyan. Tawi ano pagyan? Buhinan mo mga pagkaon nga mga maalat. Kaya makapdi kag makatul ina kung mag-agi sa imo alatrasan, sa imo buli kung magpupo ka. Along ka man sa sobra nga pag-inom sang kape, ang pag-inom sang beer, kag pag-inom sang soft drinks. So, may mga almoranas, hindi. Halong din sa pag-inom sang kape. Okay lang kape, pero hindi sobra-sobra nga pag-inom sang kape. Sobra-sobra nga pag-inom sang beer. Sobra-sobra nga pag-inom sang soft drinks. Kaya makapalain nila. Kung nagabustong naman ikaw, mga babae nga nagabustong, kasi kung may tendency man nga, imo almoranas, magwaman mo, magbuna. Kung nagabustong naman, ikaw, babae, pamati, kung maghigda ka, sa left side, matakilid kaya sa wala nga bahin. Kaya nga ba ni Dr. Louis Townsend, isa ini siya ka obstetrician, may tendency nga maipit ang nagadako nga matris, maipit sang nagadako nga matris, nag-stress nato nga matris ba lang sa dinara, the baby, no? Maipit sang nagadako nga matris ang ugat sang almoranas. That's why nga, mas maayo kung maghigda ka sa imo left side 20 minutes every 5 hours. Kay makabuligid ina sa imo para nga hindi maipit ang imo almorana. Ari pa gid. Isa pa Tita Wilma, magpakulong ka sa bathtub kung may ara. Kung wala, bala nga labador na pahulong kada. Nan. Punon mo na sang ay tuod ka tawi. So, ining kinanglan ang tubig yung labaab na pungpo ka na sa bathtub o sa dako nga labador. Nga, napasaka mo ang imo tungkod. Kay hambal ni Dr. Byron Gottfried, isa ka colorectal surgeon, ang mainit nga tubig nagapadula sang mabatyagan mga kasakit, nagapatawhay sang ilig sang imo dugo sa almoranas, kay tungod man sina, magagamay ang imo almorana. So, kita mo, mga gamay-gamay lang na, pero dako ang mabulig sa imo kung ikaw may almoranas. So, pwede mo man i-try ice pack. Kung mahapdi kag makatulang almoranas, may ice pack kanan, butangan mo para makuha. Kung bisan sa plastic, kay sa plastic bag, butangan mo sang yellow, sang ice, diba? Putsun mo sang tela para hindi tama katugnaw. Pagkatapos itapal mo na sang hindi magsobra sa 20 minutes. Tapos pahiran mo sang cream. May ara na mga bulong para sa almoranas. Pareho na sang
proctosadil kag ultra ay about mahal-mahal kuno lapit kuno 1,000 ay sus mga anak kinahanglan kun ara di magwa siya amat-amat na siya nga i-push pasulod ang imo almorana kag ipungko sa top 1 amo na hambal ni Dr. Townsend kung hindi tama kada kung imo almorana try mo nga iduso mo sa pasulod na ina para hindi maipit man pero kung daw sobra-sobra na bala kung inagulpi lang sa sakit imo almoranas kung may tapos may manotis na do bago nga bukol ka nga makapkapan sa imo alatrasan sa imo buli na kaya basi bala katikati na o kung may kalunggo to o kung ano pagid kung ano pagid tawi may ara kapilas nga daw hindi iya mag-ayos kinahanglan mo na magkadto sa doktor kan kung nagadugo kung nakita mo kung may dugo na samay sa imo higko hindi mo lang pagkaroon inatungod lang sa almorana. Kinahanglan niya kadto kagid sa doktor para mahibaluan kag mahatagan gid ikaw sa gusto iya nga bulong. Okay? Yes, ida nga tong sininga. Keep sa inyo karon nga adlaw sa mga nagaproblema sa ila almorana. Yes. Sabay pa nga makabulig ang ginhatag ni Tito Wilma nga mga impormasyon sa inyo. Mabalik ako pagkatapos man sa sila sa mga importante nga mga pasibalik. Sample Plus Gold. Ko si Mercy, harap ko nga almoranas. Nagpa-check up ko, gintagaan ko bulo. Hello, hiling dira kay Ofelia Galero RC. Wow. Thank you, Gid Ofelia, ha? Sila ni Ofelia, damo ka naman mag-triggers ang almoranas. Okay. Ano to, Tito We, hindi ko siya mag-gets kay nga, ha? Ari siya. Anyway, malabutan ko ginakaroon mo. Charita, Marina, okay. Andrew, kay Simon Calturilia, good PM, monitor lang ko. Action Wilma, yes, Wilma, Inocencio Camarles na sa Isabel, mayong hapon. Miguel Blue Gomez, mayong hapon sa imo. Salamat, kid. Kag, Ching Abiliar, please greet the Aventura family sa Sunrise Murcia. Kay Kas Dennis, kay Kas Wendy Apuhin, kay Duday, mayong hapon lang da. Manjo Arnejo, salamat man na mayong hapon man sa imo. Good PM, tawe, watching live from Isabela, sa linya tawe, always monitoring lang, midi sa Isabela, watching live with Jovelyn, Shilian, and Jano RC. Keep safe to and God bless. Kamu mandira in the Ofelia Galero RC, no? Gotin Morgan from Inday Nieves Rafal dira sa may Vienna. Anong Inday, good morning. Good morning. Mga spicy, sorry kid. Mga spicy foods. Mga spicy foods kay kape bawal man. Maka-trigger man sang almoranas. Yes, nahambal ko to kaina. Kamakainom ka kape pero hindi sobra-sobra. Ang ano gid siya, ang spicy foods nan. Halong-halong gid na. Kag Tita Wilma, ask lang di mga beloved listeners, ta ano ko no ang remedy para sa almoranas kag ano ko no ang mga bawal? Di ko nabatian mo to kaina kadamo-damo gid, di ba? Yes, ang mga mga spicy foods maka-trigger gid, di ba la? Okay. Thanks to kay damo naman kami nabalaan sa imo nga health tips. Okay, thanks gid. Duha ka klase sa almoranas, yes, Tita We, oo. External kag internal din mas worst para i-treat. May damo nga salamat, Tita We. Yes, oo, depende sa iya sini nga kondisyon. Good afternoon, Tita Will, mag-monitor kami ni Nanay Isabel Japon. Sa tanan nga bagay, internal or external, may aragid nga budlay i-treat kung malala na, 'di ba? Kinahanglan hinay-hinay lang na kag hindi ta pag himuan sa mga kontra kay mo kabudlay gid kung may kontra kay once gani may kontra budlay gid bulmon, 'di ba? Okay. Balikan ko naman kamo dugay-dugay, ha? Okay. Agad pa sing banwa, mabugaw nga hangin
kasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sa pagbasa sa mga zodiac sign, para man sa ito na pagseka horoscope sa siniiya nga hapon. Karon niya nga adlaw, syempre, titawi, ano gani subong Huwebes, Oktobre 8, tuig 2020. Guten Morgen, with greetings from Innsbruck, Austria, Europe. From Nanay Akay, God bless us. Nahalong man ka mo din, Nanay Akay. Na? Kagka-adilaw, thank you, God. Okay. Sa action sa ni horoscope, una-una nga zodiac sign, Libra. Ang mga Libra, natawo ini Setyembre 24 tugtog Oktobre 23. Libra ang tanan nga relationship in harmony. Mangin maayo ang dalagan sang imo pagpakigbagay sa mga upod mo sa imo trabaho. Okay.
Sa pagigitawe, may mga kalatuan ka nga wala mo gid gina-expectar karon nga adlaw, pero kinanglan maghalong ka man kung sino ang imo updan. Libra mga maswati mo nga numero 8, 15, 24, 29, 35, kag 40. Crimson red is your lucky color. Pailo kita sa zodiac sign ng Scorpio. Ay mga Scorpio, mga natawag Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Scorpio, hindi ka magpasingit sa imo pareho na kay kalipot sang imo subong pasensya na pabayaan mo kung let's say ang upod mo nagapanginit man. Pabayilay siya at sa maubos ang niya energy, ikaw kontrola para wala gamo. Mga maswati mo man nga mga numero 13, 22, 45, 55, kag 34. Mocha brown is your lucky color. Okay, Tita Wilma. Kadto kita sa mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tao Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, ininantion Sagittarius para nga balikan mo man ang mga kaayo kag katampad nga nahimo sa imo. Gamay man o kondako nga bagay kinahanglan pasalamatan. Mga masuwati mo nga mga numero 50, magpatik dako, 45, 10, 21, kag 32, may 45 pa. Lucky color ocean blue. Pailo kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 Subtubinero Justin 9. Subong nga adlaw Capricorn na realize mo nga nagaisahanon ka lang. Pamensaron mo ang imo partner kay kinanglan maging active man ang imo mga idea of expansion ina para man sa kayuhan sa inyo pagpangabuti. Maswati mo nga mga numero 25, 23, 15, 32, 45, kag 54. Your lucky color is dollar green. Aquarius, na mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18. Ang imo ginapangamuyo, kag ginapangayo, hulat-hulaton mo kung nakabag sa imo horoscope, kay maabot gid na sa husto nga tion. Abi mong himuon mo subong, hindi mo pagsapakon ang mga chismis dira sa palibot, kay nga na hisa lang na sila. No? Ang kahisa, amo na ang nagatulod sa ila. Never mind. Never mind. Okay? Aquarius, masuwanti mo man nga mga numero 8, 15, 28, 32, 43, kag 22. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, mga Pisces na tao, Pebrero, Justin, 9, to Marso 20. Ang areo, Pisces, sa imo horoscope na gasilingyo, paminsaron mo karon nga adlaw, nga ang purpose ang kabuhi, halip-hayan. Singohoon mo nga ang choices mo, makahatag man sa imo sang kalipay. Okay? Suwerte mo man nga mga numero 4, 32, 23, 15, 48, kag 45. Cherry red is your lucky color. Inaan una man nga bahin sa nga itong pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa inyo tag sa kahoroscope, pero hindi man natin pagkalipatan ng itong sa ni Dr. Pinoy, Squalene Capsule, ang nag-aisahan ng oxygen capsule nga nagapuno sign, oxygen level requirement kakinanglanon sa itong lawas. Importante lang git sa atong ginaaway sa karon nga pandemic and COVID-19, kinahanglan mabaskog ang aton immune system. Kinahanglan nga Pasimbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, saan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero Tito Wilman, pagbasta sign, nabili natin ng mga zodiac sign, pero antes man, ay happy birthday, na greetings. Happy 21st birthday kay Joy Heldore, no? Joy Heldore, happy 21st birthday kay Areneo Digoy Barcival. Happy 75th birthday, Bao. Halin ina sa imo nga sister-in-law, no? Kay Miss Jane Candido Heldore, no? Kay Joy Heldore, siyempre kay Mami Dear mo, na happy 21st birthday sa inyo. Sa imo, kay Areneo, 70th diamond, diba? Okay, tatawa. Tapusin anay naton ang mga nabili niya, mga zodiac sign, para man sa ito na tagsa iya ka horoscope sa karon iya nga adlaw, na Aris na, kita Tita Wilma sa mga awis. Ang mga awis, mga natao Marso 21, tugtong Abril 19. Ina bala ang nakaugalingan mong pagpasalamat, na inang kasami mo pasalamat sa blessings na mabaton mo, kung ano man mabulig sa imo pasalamat, nag-attract ina pang grasya sa kabuhi. Kagpadayo naman ang imo pagkamapainubuson, awis. Mga maswati mo nga mga numero 5, 15, 25, 38, 44, kag 39. Ultraviolet is your lucky color. Ang Taurus naman. Sa mga Taurus, mga natao Abril 20 tugtong Mayo 20, magsalig ka sa imo kaugalingon, Taurian. Isa patingwaan mo man nga matapos ang imo mga trabaho sa labing madali nga panahon, hindi ka magpabaya. Okay? Maswati mo man nga mga numero 14, 22, 52, 51, 35, 40, kag
47. Feeling not brown is your lucky color. Tayo kita sa zodiac sign ni Gemini. Ang mga Gemini naman na tao may 21, tutubon nyo 21. Oy Gemini, dulaon mo na ako hambal sa imo horoscope. Dulaon mo imo pagkapalarik na mo. No? Instead, himuon mo mga bagay nga mahimo mo man karon nga adlaw, kag likawan mo man nga pabuwasan ang mga trabaho. Ang imo mga hilikuton. Pasalamat ka man sa imo horoscope. Pasalamat ikaw sa mga blessings nga imo man nabaton. Mga batuati mo nga numero Gemini, 6, 5, 6, 5, 7, 37, 48, kay 39. Dollar Queen is your lucky color. Okay, Cancer, mga Cancer naman. Mga nataw Hunyo 22, subtob Hulyo 22. Subong mo ma-experiensyahan na, subong adlaw yung na-experiensyahan mo, Cancer, ang masiling bala naton pagsalig sa imuisig ka pareho. Feeling mo doon, salig sa imuisig ka pareho. Hindi, dira na butanga. Maba-experiensyahan mo ang pagsalig sa imuisig ka pareho. Kung ano mo na sila nila, kung anong imuging padala mo man ang mabalik sa imo, di ba? Pareho na kung anong ginimo mo man ang himuon sa imo, di ba na? So, masuwati mo nga mga numero, Cancer. 12, 24, 36, 44, kag 52. Push pink is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo, mga Leo naman Hulyo 23, Octubre 22. May plano ka nga magnegosyo, umpisahi kung may kapital ka. Gamay man ukunda ko, kinahanglan umpisahan mo. Kag mangin malipayon ikaw sa tanan ni himuon mo, dira ka mag-enjoy. Makadugang pa sa imo income. Masuwati mo nga numero Leo, 10, 22, 35, 43, 45, 53, kag 58. Emerald green is your lucky color. Kag sa kinapusan natin sa zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman nitawag gusto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, ang basigan mga kaaking makahatag lang na sa imong sang sakit. Ang mga sound sa heart mo, mahalitan. Kag ina ang mangin rason nga makaan ko ikaw sa balatian sa heart. Ay, hindi, Virgo. Hindi kinahanglan ni kinahanglan mangin happy ang life mo. Paswati mo sa mga numero. Si 8, 12, 22, ara pag hindi tayo, 34, 45, 25, card, 32. Mango orange is your lucky color. So, nabatian natin ang tanan ng mga zodiac sign para man sa ito ng horoscope. Pero niya nga adlaw, Tita Wilma. Preparar anay dira ang atong sini kape dugay-dugay. Certain coffee break of 4. Sa atong Zantong Plus Coffee Mix. Ang kape niya. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglap. Ay, sir nanay, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa atong Serious Plus Habit, ang atunman pagpangamuyo sa orasyo ang perata baito sa COVID-19 para sa atong tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamo binya salamat mga paninggan nito ng mga tansalamati. So, sinigabahin si Tita Wilma wala na sa panahon. So, magpapaanyam kita sa itin pangalagad sa karon iya nga edisyon sa Hitas is My Life. Pero nga ito naman Bible verse for the day. Halin sa Proverbs chapter 10, verse 12. And it says, hatred stirs up conflict, but love covers all wrong. Salamat kit. So, wala na ito malabutan pasensya na. So, standby sa may tahong nga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!